And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang mapaambit naton iya nga mga informasyon na naman sa itong sini mga palangga nga mga tagpalamati sa karon iya nga hapon. Ano Tita Wilma, hindi kita naman nga hindi ko na makita sang akon mga mata ti amo na yang akon tandugon na kaon ko da mani kay kita ko da roasted nga mani ay ho mangayo ko bala siling ko ano nga kun ipaambit ay siling ko ang mani na naman kun ano ba lang benepisyo nga mahatag sang mani sa aton sini lawas pero ti kabalo man kita kun ano ang mani di bala. Kabalo kita kung ano iya ang mani. Ano gani Tita Wilma ang iya sini nga scientific name? Dumduman ko do morning akon nga thesis ang college ko. Ang peanuts na. Te kabalo man kita magsiling tam peanuts, mahambal kita. It has a strong nutritional profile, no? Excellent source gina siya na sang plant-based sang makabig naton protein paagi sa mga tanom nga makuha naton sang protein magluwas sa mga karne no nami na siya fiber kag damo pagid siya sang mga importante nga mga bitamina kag mga minerales kag ang peanuts pwede naton ma-consume sa nagkalain-lain iya nga forma pero actually iya sini scientific name is Arachis hypogae, di ba? Arachis hypogae, ang muna scientific name sang peanuts. Kag ang peanuts, pwede naton ma-consume in so many forms. Di ba lang, hambal na naton, may ara roasted, masilin sila, iban niya, boiled, ginatanok, iban, ano pag Tita Wilma, ng mga salted peanuts, na may ara pa gani nga coated, no? Coated iya sa kalamay, may ara nga coated sa chocolate, ang iba naman in the form of peanut butter. Wow, namit gidiya, no? Lain-lain nga klase, may lain-lain man nga nutritional profiles kag pila ka mga health benefits sa aton. May ara pa sila nila tawi spicy na may spicy pagid. Magluwas sa salted peanut, may ara pagid spicy. Ti kon maghambal ta benepisyo sini na sa aton lawas ano syempre kaunon tang mani, di ba la? Kaon kita mani anong benepisyo nga petrolyo ang mga nagapamangkot din sa aton ho. Manog pull out pala na sila sa ila sa ding balay kag manog maniho pa lang sa ila sa salakyan. Action Hotline. Ay siling na Lacson Marlon matughong kami sa bong adlaw kay medyo kadako gid sang rollback. Patrol report. Aber i-check tang latest nga presyo sa ato sa nga patrol with Action Eden Aboso naglibot ka inatemprano pa sa mga gasoline stations. Action Eden, kamusta ang presyo sa buong place kabin? Daw nagangirit ang mga drivers Action Mar bisan pa paano. Oh? Kay ti daw significant gid ang pagnubo sang presyo subong sang gatong. Oh. Kaya makmuya ang sa sa diesel daan halos magkuan malambot lapit 7 pesos Action Mar. Kag ang sa gasolina solo sobra 6 pesos. Oh. Kita ko rin na iya nga bulig sa mga motorista, especially sa mga nagabiyahe ni sa mga depasero nga salakyan, subong mga sa mga jeep Action Mar. Tiyan mo na yung nagakita ta subong sa iban nga mga gasolinahan
ang mga iban nga mga gasolinahan niya late ang ang pagbukas kay do nasubuan subuan guro nga may pagnubo pero kadamo na yan sa mga nagalinya nga motorista kagin unat gid ha ginunat nilang ilang gatong hasta makalambot subong nga adlaw para subong lang sila makapagasolina. Why go action then late ko na why go na subuan no base ko naburawan lang manog abre naburawan na abi ko na subuan why sila nasubuan pero ang diesel daan Mar from 86 pesos nagbalik sa 80 pesos kag 52 centimos kag ang gasolina ara sa 75 pesos kag 85 centimos. Bugat gyapon na. Bugat gyapon sa bulsa. Pero dito pasalamatan naging reaction Mar nga may pagnubo pero ang iban at the same time nagakahangawa Noon nga, balilabas, bala papati lang ni ang 6 pesos, 7 pesos, ni kapag nubo, subong. Ate, pulaton tabi sa dason nga Martes, kasi magsaka ang hilanat sa 10 pesos. Botani daw, hindi man, basi, may pangbawi pa man na, basi, may another, price rollback, kabay pa, kag kung may price hike, gid man, which is hindi man gid malikawan, Action Mart, tungod nga, nagasaka at panubo man natin sining inflation rate pero hindi man tani pagpatamaan itong ma-shock man ang mga motorista kagdo hambal sila durog into anay na lang to sini man masaka grabe manubo gamay lang pero ti wala ta mahimo kay ti amo man ang hambali lang may basihan man Action Mart pero ti at least somehow pasalamatan na lang amo na hambal nila nga basta may ara lang pasalamatan na lang Action Mart sa wala na gid. Yes, pila ganito aksyon na Eden, pwede ba masulit? Ano ganito, diesel, gasoline, kerosene? Yes, Action Mart, okay. Ang presyo subong amo ni ang kung sa subong ha sa pinaka-latest amo ni pinakanubo nato actually may nakita tagi diesel gani 79.75 mo. Oo. Kag ang gasolina 75.60. Okay. Pero ang base gid sa nasyonal ang kada litro sang diesel may less 6 pesos and 30 centavos tubtob 6 pesos kag 50 centavos kada litro. Samtang ang presyo naman sang gasolina 5 pesos and 70 centavos tubtob 5 pesos kag 90 centavos Action Mart. Kaya mo nang gina-apply gid man asang tanan kay syempre monitored man na sila kag kinahanglan man na nila i-implementar. So amo lang man na di ang presyohan na sa syudad sa Bacolod although outside medyo mahal-mahal may abantik nga piso or 2 pesos. Pero balik na lang sa rason nga at least nagnubo or may pagnubo Action Mart. Good. Sige. Good na lang. Balita sa Patrol, ang caption ni Action Ida Naboso. Una sa balita sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline. Good nga balita, big time nga balita ngo sa big time rollback. Action Hotline. July 5 nagligad, July 12 subong. Pag July 19, ano naman ayhan ang paaboton sa mga motorista? Bala price rollback, price adjustment, increase o kung decrease. Action Hotline. Kaya mo itong labing ulihing presyo mga ka-action ha. Sa pilag ka mga gasoline stations dire sa sunod sa Bacolod man, damo nga mga gasoline stations. O galing kay manti ang dalagko ganyan mga oil companies, ining bantugon ganyan, tatlo mo lang di ba? Shell, Petron, kag Caltex, Chevron, subong, tatlo. Pero damo pagid mga small players, hindi palariyos ang presyo sa nga ila sa nga petrolyo, depende na sa inyo kung diyan ka mga gasoline station mapatughong. Action Hotline. 3 minutos na kaligad sa atak ng alas 9 Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluwan ko ang istorya mga ka-action, ang sitwasyon